Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Action Radio Philippine Standard Time, 1:50. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. If my people will humble themselves and pray. Agapasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan anong nakahintangan. Mayong hapon naman sa aton mga palangga ng mga tagpalamati. Welcome sa aton pagpangalagad karon nga adlaw sa palatuntunan This is My Life. Miyerkules nga edisyon, Enero 5 tuig 2020. Medyo ang aton sini dalagan sang panahon, diriya sa siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa isla sa Negros, of course, Western Visayas, ma-eksperyensya ninyong magulugal-umo ng aton kalangitan. Hindi tama kasingki ang silak ni Haring Adlaw, pero ang pagdabo-dabo, rain showers, ang dabo-dabo, mapino, nga pag tulo-tulo iya sang ulan amuning makasililipon na kanang aton pa mga young ones, ang aton mandira nga mga kabataan hindi lang gid pagpasayang-sayangan, especially mga magagmay yang hara sa aton balay. Di ko nara sa eskulan, syempre nga aton naman nga mga manugbantay, hindi kundi lola, lolo, kundi tita, tito, na. But anyway, okay lang ina sa gihapon, pero ang pamangkot ni Tita Wilma, kung okay lang ba lang, nabatyagan nyo, nakapaniyaga na, o kung nagapulo-pahuway na. Tita Way, naga-relax lang, na? Kinanglan mag-relax kita, breaking news na naman ang aton sa Department of Health. Ginakonfirmar sa Department of Health ang ikatatlo nga novel coronavirus nga kaso sa Pilipinas. Bag-o gid lamang ara sa aton sa ni-monitor. DOH confirms third novel coronavirus case in the Philippines. Ikatatlo na ina na kaga sa aton man gani nga update nga nakuha, wala gid lamang madugay kag base man sa gin-report kay ina niya Action Eden Aboso kay Action Rex Cantong, almost 500 na ang nagkalamatay tungod sining novel coronavirus. Ang halos 500 nga inabot silingon, 490 na. Sa daily update man sang Health Commission sa UB China, di ba may may panibag-o nga 3,156 ka case sang coronavirus sa ila sining lugar. Sa masobra man 20 ka mga pungsod nga apektado, naka-record ini sang masobra man 23,000 ka mga biktima sang amoy nga virus. Tining epidemic nga ini ginakabig na nga global health emergency, ginapatihan man nag-umpisa December 2019. Halin iya sa isa dito kabalaligyaan sang wild game sa capital sang UB nga amo ang Wuhan, ang Wuhan City. Kag masiling balakita nga inang diliman sa aton sa syudad sang Pilipinas. Kaga na-mention ko man antes naghatag sang update. I-update gid man ang breaking news, di ba? Ikatatlo na ini. Konfirmado, ikatatlo nga novel coronavirus sa aton pungsod Pilipinas. Masubo ina nga balita, pero sa gihapon hindi kita magpadala-dala gid seryoso nga magpanik kita, kay once nga magpanik kita, hindi na kita makahibalo sang aton dapat himuon. Proteksyon lang gid sa aton kaugalingon ang aton sa nihimuon. Kag bisan gani ang aton Department of Interior and Local Government o kung ang aton sa ni DILG nagpagwa na sila sang guidelines para sa mga
barangay in kaso gidman nga makaangkon sang kaso sang novel coronavirus sa ila sini nasakupan. Kag sa advisory man sang DILG, ginplastar nila mga dapat himuon, no? Ang mga dapat himuon sa mga opisyal sang barangay in kaso por kaso nga may ara gid man sang ginadudahan nga kaso sang nCoV sa ila sini lugar. Kay una man ginhambal sang DILG dapat gilayon nga maggamit sang mask ang ginadudahan nga carrier antes dalon sa ospital. Kag kinahanglan makig-angot gid sa lokal naton nga gobyerno kung kinahanglan sang or nagakinahanglan sang bulig para nga madala ang suspected carrier sa ospital. Kag syempre iga paidalom ina sa home quarantine, kag siya upod man ang pamilya sang suspected carrier within 14 days. Kag kung wala man sa makita nga mga sintomas sa isa ka suspected carrier, i-report gihapon sa city o kon municipal health office. Kinahanglan lang gid, no? Importante ina kaayo. Kag pasalamat man kita diri sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, at balang siling naton nga ginpaidalom sa PUI, patients under investigation, no? Nag-abot ang resulta sang test sa itong foreigner. Nga isa ka Canadian nga nakaagi sa Taiwan, nag-negative. Good news! Pasalamat kita, ginpamatayan sang Ginoo nga itong pangamuyo, di ba? Nga sa resulta sa mga suspected nga ini, sa mga ginaimbestigahan nga ini, nga mga kaso diri sa atong lugar, pagpangamuyo gid lang ang aton mabulig para sa resulta nga kabay. Maganegatibo ina. So, isa nagnegatibo, pasalamat man kita. Ma? Kag may isa ko to bala ka item man kaina nga nasiplatan man sa Inquirer nga ang cloth face mask o kung ining tela. Teka, way na si may mabakal nga disposable mo, di ba? But so far, makita naton mga updates ang mga manufacturers ng surgical masks. Naga-double time man sila sa pag-produce sang face mask. Pero ari ang hambal sang director sang NIHS, Institute of Molecular Biology and Biotechnology. Nga ang face mask nga himo halin sa tela hindi makahatag proteksyon sa kunsin uman from 2019 novel coronavirus. Ining acute respiratory disease nga ini o kunin natawag nga 2019 nCoV ARD. Amoy nang hambal sang NIHS o NIH o National Institute of Health. Siling ni sang isa ka doktor nga si Dr. Idsel Salvana nga siling niya kung nga hindi pwede, kay ang cloth mask o kung ining tela nga mask nga ginagamit naton, kay tiula, kita sa may mabakal sang disposable, wala niya filter. Wala filter pareho sang ara sa surgical mask. Kompormi kita sina. Kasi linya ang cloth mask, wala na ya pulos, tungod wala filter. Nyabi nyo, protektado na kamo, ay hindi gali na. Amo nang hambal niya. Kag iya man ginapahanumdom, kita tanan, kita nga mga publiko, kita nga pumuluyo, nga inang mga kauturan naton nga may mga sintoma, mga sintoma pareho sang hilanat, kinahanglan gamit gid surgical mask. Amo nang hambal ni Dr. Salvana, pahinumdom gina, kung ginasipon kamo, kung ginaubo, wear gid kamo sang surgical mask para malikawan ang paglaptas sang inyo kagaw kag mga virus ninyo. Bisan wala in COVID siling niya, nga maluoy kamo. Nga kung may ginabatsyag kamo, surgical mask gig kamo. Na, tiisay na, di ba? Nga ari pagido, iyad gitugin point out ang paggamit sang face mask. Wearing face mask 101. Siling niya. Kung magamit sang surgical mask, kinahanglan ang blue
o kung ang colored nga side sang face mask kinahanglan nagaatubang sagwa, amo ang ara sagwa. Ang ilong naton kag ang baba naton kinahanglan matabunan gid sang mask, di ba? So, ara klaro ina nga kung magbakal kita surgical mask, duwa na ka side mo, the white one, the white side and the colored side. So, importante ang puti gatubang sa aton, ang colored nga side sa gwa. Okay. Kay siling niya ang N95 mask para na iya sa hospital staff. Kag siling niya, siling niya sa publiko ni sa Dr. Salvana, should also stop hoarding N95 mask. Niya, which can better block small airborne particles because the masks are primarily used by health workers handling tuberculosis patients. Ahay, kay siling niya, ang nagagamit lang gid sang N95 nga mask, doktor lang. Kay kinahanglan, suno sa iya, kinahanglan ma-fit ina sang maayo. Nya, try nyo ginhawa sa N95 nga mask. Nya, sa niya ako, hinya wala naga sobra sa 10 minutes, nagasulod na ko para magtanaw sa pasyente nga may TB o tuberculosis ang ginagamitan sang N95. Kay siling niya, if you wear N95 mask, you will have difficulty in breathing. Mabudlayan ka mo sa pagginhawa. Nya, hindi ka mo makapalawig 10 minutos kung makagamit ka mo sang N95 mask. Kay suno sa ina na eksperyensyahan. Kag kun magbakal kuno kita tanan sang N95 mask sa merkado, wala na sang magamit ang doktor para sa pag-atubang kag pagtan-aw, pag-observe sa pasyente. Oh, may point man sa pero ari lang isa lang gid sa ako niya nga ma-remind as always sa aton mga kauturan ang mga may ginabatsyag, kamo na lang proteksyon sa inyo sini kaugalingon. Kay ting Department of Health naghambal gid man sulito naton nga kinahanglan pabakuron lang naton ang aton resistensya, ang aton immune system. Kag kun wala ka man lang isang ginabatsyag kag hindi gid man masyado, hindi gid man ikaw required magamit. Kundi kung ikaw ang may ginabatsyag kun anuman ang imo masakit, kinahanglan ikaw na nga daan maghatag proteksyon, di ba? Okay, 2:07, Action Radio Philippine Standard Time. Matatagpuan at
nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran Nga ko sa'yo, para man sa itong sa mga palengke ng mga tagpalamati nga nagapod kay Tita Wilma karon nga hapon diri sa This Is My Life. Ang aton man na pagkinanglan sa mga preska ka mga matawong mga bulak, especially sa nagahilapit nga Valentine's Day o kung ano man nga mga okasyon nga gusto ninyo dekoran sa mga fresh flowers ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center. Sa Johnny and Christine Flowers yan, pwede ka mo dira makakontakt sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Kaga sa ato naman, liver o kung sa aton atay para sa complete management, kinahanglan mag DTX 500 capsule kita. Gani kung may gamay ka nga problema sa imo sini atay, hindi na pagpatumbayai, hindi pagpabayan tagaan gilayon atensyon, mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Tungod ang DTX 500 capsule may detoxifying compound nga nagatinlo sang aton atay, may mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidant, pangontra sa liver inflammation o kung sa paghubag sang aton siniatay. Gani para sa aton healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit, mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede nato ni nababakal sa mga tsindahan kag butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kaga pwede man kita makabakal online. Log in lang kamo sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusugan Yan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center, kag Klinika di Alternativo Medicina. Relax lang kamo, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian
Aksyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan. na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Alas 2:17 na Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre maningaton sa ni Dr. Alfred's Pure Mangustin Tea ang nagaisanon nga supplement. Himo halin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangustin natural kag 100% organic. Tandaan lang neton nga ang Dr. Alfred's Pure Mangustin Tea nagabulig din ni palikaw sa inyo nga mga kalalakinan sa ginitawag infertility. Tandaan nyo man nga ang Dr. Alfred's Pure Mangustin Tea naton anti-inflammatory ini, antioxidant nga nagapabakod sa pag-counter sang inyo pagka-infertile bangod sa sobra-sobra nga stress, pollution kag free radical related factors. Mga kalalakinan dapat sa inyo mag Dr. Alfred's Pure Mangustin Tea man adlaw-adlaw isa lang gid katibag kinahanglan ninyo adlaw-adlaw. Pwede na ninyo inamagamitan sang 1 ka litro nga mainit nga tubig. Kag hindi lang ikaw pwede makainom, syempre share mo man sa imo pamilya, sa imo mga palangga. Ang benepisyo nga mahatag sini bugos gid nga pamilya. Kinahanglan gid nga mangin healthy kita, mangin smart kita kag mangin aktibo adlaw-adlaw. That's why nga kinahanglan mag Dr. Alfred's Pure Mangustin Tea. Pwede na mabakal sa mga butika man dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ada available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Salamat sa mga nagaupod sa iton sa Facebook Live. Gina-acknowledge na iton kamo. Salamat gid sa pag-upod. Of course, kay Sister J, salamat. Good afternoon, good morning dira sa inyo. Kay Salvi Gatilugo, kay Dinoy Rollis, salamat man. Kay Fred Sniper Canoy, mabuhay po kayo. Salamat. Kag Bowdown Sherry, salamat gid sa inyo. Kag magluwas man sina ta Wilma, pwede anay ka-request? Ano yung request mo? Ma-request sa kanta. Okay, gina-play ko man na siya kung kaisa. Tatapos na abi mo. Okay lang na, ha? Next time naman, action, Ma'am Wilma, good PM. Tamiyaw ko mga family lamata kaguhay, no? Dira sa Puro Kumayan, Barangay Buena Vista, Baguio City. Ang special pinalangga ko si Maring Lamata. Ang panamyaw, halin kay Migayan Nympha, taga DSB. Okay, TY,
Action Ma'am Wilma, kag mabuhay ang Action Radio DYE. Salamat 5912, kag maayong hapon lang dira sa inyo. Pero sometimes si Tita Wilma nagalingaw man sa inyo diri sa This Is My Life. Sa mga nag-upod sa aton Facebook Live, syempre inyo man dira makita sa kilid, no? Nga naga-live man kita cover from Department of Health. Ano tiya sa update sa novel coronavirus. Okay lang na siya, Tita Wilma. Ha? Relax lang kay si Tita Wilma magabasa anay sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay ang atong letter sender sa sininga hapon, sa taga Talisay City, isa ka amay. Kag nagapatawag siya sa ngalan Alexander. Ang sulat ni Alexander nagasiling, Dear Tita Wilma, hello kag maayong hapon sa imo. Kumusta lang? Maayong hapon man sa mga nagapamati sa programa This Is My Life. Tita Wilma, nagsulat ako kay nagasalig nga mahatagan mo man ako sang advice sa akon mabugat nga problema. Bilang ginikanan, handom naton ang kaayuhan kag maayo nga buwas damlag sa aton mga kabataan. Tawagay lang ako sa ngalan Alexander sang Talisay City. May asawa kag may isa ka bilog gid lang nga bata. Ginapaeskwela ko ang nagaisahanon ko nga bata nga lalaki. Ang permi ko gid ginapahanumdum sa iya nga indi anay pagsudlon ang isa kadako nga responsibilidad kung indi masarangan. Ina tungod, may girlfriend na siya, tita. Pero sa wala ginapaabot, nag-abot gid ang dako nga dagok sa kabuhi ko. Sang nagtabanay sila sang iya nobya. 3rd year college pa lang ang bata ko. Kagindalan niya ang iya nobya nga senior high school pa lang. Tita Wilma daw mawasak ang dughan ko. Isa ka tuig kag tunga pa antes siya nga makagraduate. Pero ginuyangan niya ini. Paano sila mabuhi kung undergrad siya? Kag ang asawa niya. Kay pareho sila nga duha nga wala pa makatapos. Inaang dako ko nga problema bilang amay, Tita Wilma. Wala na ako sang asawa tungod patay na. Subong hindi ko kabalo kung anong himuon ko. Palangga ko gid ang bata ko, kag hindi ako gusto nga manginwala sang pulos ang iya kabuhi. Kabay nga matagaan mo man ako sang advice, ari lang nagapamati, Alexander, sang Talisay City. Okay, si Alexander, ining iya sini nga sulat, gin copy-paste lang ni Tita Web. Ha? Sa atong sini messenger. Ha?
Mabatsagin nato na wala tiyagon sang isa ka amay. Amay nga nagahandom para sa kayuan sang iya bata nga mangin maayo man nga klase sang amay kaginikanan sa palaaboton. Pero kung kaisa bisan anho naton nga mga ginikanan kapag paninguha nga maging maayo ang atong kabataan kung kaisa nagalisag yan. No? Man kadamo sa mga factors nga dapat naton ikonsiderar kung nga nagakatabo ina sa kabuhi sa aton man mga kabataan. Pero antes ang aton na matahom nga ambahanon para sa imo, Alexander. Para sa anak mo. When I am down and all my soul's Charles Gerban, para man sa aton, or from Westlife, sorry, abi ko original. Well, anyway, thank you, kids. Sa aton sa niya, tagpadala sang iya problema via messenger nga nagpatawag kay Alexander sang Talisay City. Kung ikaw nga amay, ikaw nga ginikanan, madamo sa mga handom nga kaayuhan para sa imo mga sa imo kabataan, sa imo bata, or sa imo kabataan. Ha? Kaya nga, siyempre may ginikanan man, nga hindi lang niya isa ang bata. But anyway, para sa aton mga kabataan, amo na bala, halos iya 90%, 95% nga mga ginikanan, wala sang handom nga malain sa ila kabataan. Kundi ang kaayuhan para sa inyo. Pero anhon sang ginikanan, halos tanan himuon para sa inyo kaayuhan, kung kamo mismo, amo ang nagalihis sang inyo banas para matuman kag mahatagan sang katumanan ang inyo gusto. Ya? Kag sabahin mo, Papa Alexander, wala ka nag-iisa nun sa mga amo sining sitwasyon. Realidad, ma? Realidad sa karon, sa sosyudad. Ka mga bata pa. May ara kaya kita na hibalaan, 14, 15 years old, nagbusong. Paghambal sang ginikanan, sang amay nga patawag ang ginikanan sang lalaki. Di karon kayang bata nila, babae, hindi niya magpakasal. Pamangkuta, kun nga, ay basi, kuno niya sa ulima, bulagay malang sila, wala malang pulos kung makasal sila. Amo na nga, masiga lang mata mo, no? Mataas lang ang kilay mo. Kaya wonder ka sa mga sabat sa mga kabataan. Nga hindi ka magpati, nga ikaw nga ginikanan daw, hindi ka makahimo sa nga mga bagay, pero sa ila amo na sina. Na? Hindi man natin mabasol, ginikanan na nga ton kaugalingon, kung amo sina, ang maabtan sa mga kabataan. Maayo ang aton pagtudlo sa aton pamilya sa sulod sang panimalay, pero kadamo pa sang mga factors nga naga-contribute kung nga makita naton kag hindi kita magpati nga amo ning bata ko, amo nang bata ako nan. Hindi naton mauyatan lawas kag dugo nila, halin sa lawas naton bilang ginikanan, yes anak naton, pero ang ila paminsaron kag balatyagon hindi naton makontrol. That's why bilang ginikanan ara lang kita. Ara kita kung kinahanglan nila, ara kita nga sa tion
nga may dapat kita ipahanumdum kag i-eksplikar sa ila aton himuon para sa ila. Hindi para sila kontrolon. Kay the more nga i-control naton sila, the more sila nga nagapangin padlos kag himuon ang gusto nila. Kinahanglan ipa-inchinde lang naton kung sa aton pamatyagan nga ginikanan kag sa aton pag-inchinde kag sa aton nabatyagan sala pa-inchinde lang sa kutob sang aton masarangan. Kay sila na naiya nagadesisyon sa ila kaugalingon son amo na ikabansi subong sa mga kabataan sa tutuod gid lang kadamo sa mga kabataan nga nagakadala sa kahuyang sang ila balatyagon. Husto ka, Papa Alexander, importante ang edukasyon. Yes, para nga mangin mabakod ang pundasyon sang pag-upod sa mag-asawa. Ila na iya kapital sa ila pagpangabuhi para makakita sa maay nga trabaho, masuportahan ang ila kinanglanon kag sa mangin produkto sang ila paghigugmaanay sa palaabuton. Kabudlay lang kung sa parts ng ginikanan, kita ginikanan man tamo. Marang gisabi na ako maka-empathize man ko sa sitwasyon sa mga ginikanan nga nagaproblema sa ila kabataan. Kag once magbatsyag ko, kung gisa daw ako pa mo una mahibi sa sitwasyon. Pero sa imo, Papa Alexander, since wala na ya si mama mo or ang imo si ni asawa, mas nami siguro ginikanan to ginikanan. Kaya kung kabataan lang yung istoryahon mo, wala kagid sa mapaabot. Kinahanglan pa ninila ang guidance, counsel. Kinahanglan ginisang aton mga kabataan nga maintindihan nila ang matudtod nga sitwasyon. Istoryahon mo ang ginikanan sang nobya sang imo bata nga lalaki nga gintaban niya. Istoryahan ninyo. Kag mag-istorya kamo sang para sa kaayuhan sa inyo kabataan sa ulihi. Kamo nga ginikanan na lang ang maghisog tanay. Nga kung pwede pa nga ba yun, paintindiyon sila, hindi lang anay mag-updanay. Galing iti ko ang balatyago na bala, balihon, wala man na gihapon, pero dapat klaruhon kag ipaintindi sa duwa ka kabataan. Nga huo kamo kag kamo naginman, hindi kami kontra sa inyo relasyon. Hindi lang anay subong. Para nga mapadayon sang bata mo nga lalaki ang iya pag-eskwela since 1.5 year na lang nabilin kay makagraduate na sa college, paintindihon gid sila. Tapos sa anay, ang imo pag-eskwela, ang imo man girl pag-eskwela, alang-alang sa inyo maayo nga palaabuton. Nga hindi man bala mag-antos ang inyo kabataan sa ulihi, kay kami nga mga ginikanan, wala kami handom nga malain para sa inyo, kundi maayo ninyo nga palaabuton. Kung ang sitwasyon sa duwa ka kabataan, Papa Alexander, let's say, nagbunga, nagbusong abi ang babae nga ina, busong alang-alang paanhon mo na ipahulog indi gid never can. Pabayi, pahanugutin ninyo nga ibunag pagwa sa kalibutan ang lapsag nga ina. Kag istoryahan ninyo nga mga ginikanan, ikaw nga ginikanan sang lalaki, ginikanan sang babayi, kung sino ang dapat mag-atipan sa bata samtang nag-eskwela ang inyong mga kabataan. Ay, nakakadlaw lang ko kung wala ka ma-picture out mo balahaw. Diyos ko nga mga anak mo nagaugtas ako na. May eskwela sila tapos kita naman nga ginikanan, kita naman ang inyaya kagayos ang aton sa ni Apo. Para lang sakripisyo man aton, para sa maayo nila man nga pala abuton. Wow. Pero kinahanglan gid painchindihon gid kag ipabatya gid sa ila ang ila responsibilidad. Sa ila sini mangin anak kung nagabusong ng girl, pero kung wala pa control na ipainchindi anay sa ila nga kung pwede pa lang hindi lang anay. Pasad ka mo anay sang maayo para sa inyo pagpangabuhi, kay para ina sa inyo, hindi ina para sa amon, na? Para ina sa inyo pala abuton ang inyo himuon, nga pagsakripisyo sang inyo tag sa kabalatyagon. Pagpaintyende, nga hindi nila pagpakalainon, nga makasiling sila ginakontra nila kag hindi sila magpasugot. Kinanglan ipakita sa ila nga duha. Suportado ninyo nga mga ginikanan, both sides. Ina para lang sa ila iya nga
palaabuton para sa ila maayo man nga pag ano gani para sa ila maayo nga tukuron nga pamilya sa ulihi. Hindi niya para sa aton nga mga ginikanan mo. Amo ginabalang aton mga kabataan. But anyway, kabay pa Papa Alexander nga naintindihan mo kay nabatyagan mo na nabatyagan ni Tita Wilma nga luyag man naton ipabatyag sa imo kag ipabatyag man sa ginikanan sang babayi. Sa balatyagon sang bata nga babayi kag sang bata mo nga lalaki. Kung anong ilang mga responsibilidad sa palaabuton nga kinanglan maging preparado sila, handa sila. Hindi lamang sa kinanglanon kundi kinanglan maging mature sila sa ginatawag nga pagpangabuhi. Ara man sa inyo nga mga ginikanan, nakasalalay or nasandig ang maayo nga pagpainsyende sa inyo mga kabataan. So good luck gid sa imo Papa Alexander para sa ginikanan sang babae kag para sa kabataan. Relax lang si Tita Wilma magabalik man pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Yes, padayon man si Tita Wilma nga aton man ay panyawan linament. Siyempre panyawan, manunggal ina sa aton pulong, makabuligid para sa inyo na batyagan dira nga kasakit pagpalang-alay, pagpalamanol sang inyo sini kalawasan. Sakit sa likod, hawak kag balikawang, ipanyawan linament mo lang inaan.
Abanyusan ina with love. Pahaplas na sa apo mo kung hinablos mo. With matching pisil-pisil. Mag-absorb ganing kainiton. Mapiyungan ka pagbugtaw mo. Okay ning pamatyagan mo. Sa mga may arthritis o konrayuma, sa mga may bariko, sa palanakit sa tiyan kag ulo, namigid ang Panyawan naman. Pwede na mabakal sa mga tsindahan man kag butika sa inyo tag sa kalugar dira. Diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Sa mga butika nga nahamtang diri sa Tubangan kag kilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Dira sa Farmacia Caro, Mims Pharmacy, RX Drug Store, JDN Pharmacy kag RX Drugstore. RX Trade na. Kag diri man sa idalom sa Action Radio sa Checks Marketing. Okay, daligid lang. Pila ni ka mga mensahe sa aton letter sender. Send pila lang datawe ara ho Hambal ni 9304, batunon na lang niya kang ipakasal. Pwede ba na kay byudo man si Alexander? Parehos kami may anak isa. Kay babay anak ko. Okay, Tita Wilma, salamat gid. 9304, salamat gid sa imo. Okay. Sa mayong hapon, Tita Wilma, sa sender, hindi gid man na guro problema. Kay una best, lalaki bata mo. Kag nagapalanggaanay man sila. Mas may problema siguro ang girl nga side. 2850. Ang naproblema sang amay kay tinaga-eskwela pa. Inseron mo, isa na lang ka tuig kag tunga, mag-graduate na sa saya kurso. Ang girl, senior high school pa lang na. Hali naman kay 5827 sa sender ta, antes nila siguro na ginhimo nga magtanan nga duha, nahibaluan na nila kung ano ang ginsudlan nila, may kaugalingon na ina sila nga isip. Manok gani mabuhi tao pa 5827. Mo ina ba lang ang mga palaagiran ko madumduman? Mga mga anak ka mo. Kinahanglan lang okay gid na. Salamat gid. Gusto na natawa yung lawig na karon ko ni ko pumagambal. Good nun tawe. Mahambal ko sa sender. Always pray kay Lord. Siya ang makasabat sa problema mo. Okay, tamiyaw ko. Di na to siya. Mga tita. Carmen Medjos Marging, Tasilia nagapanglaba perbigbig dia pamati sa Action Radio. Halin gina kay Pisces Boy sang Himamaylan. Salamat gid kag maayong hapon. Good PM ta, suportahan mo na lang bata mo ara na mayo kapag gani palangga mo bata mo ang papa ko wala pa kialam sa amon. Thanks gid taga pamati ko subong Yusel sa Magalyon 90013. Ay ho mga anak ka mo. I am strong. Siling ni 1651 tawe, good pimangkot ko tita, kung ano himon, kung makita taga sa FB Live man, thank you gid. Kung may Facebook account ka, search mo lang, Action Radio Bacolod. Pag-search mo Action Radio Bacolod, may videos da. Listen my live, i-click mo lang ng live, or makita mo na lang, bisan hindi pa gani. Kadto mo sa Action Radio Bacolod, may videos na kita mo arada si Tita Wilma, click mo lang para mabatian mo pati tingog ko. Sa bilog nga programa. Okay? Gusto na anay, damo po man kita diri mga reactions, pero okay lang na siya anay tawi. Kaya aton man oras. Salamat anay, dira kag maayong hapon kay Inday Mary Grace Eugenio Formin. Good afternoon sa imo. Kag salamat gin. Kag kay Angelo de la Cruz Imperado, mayong hapon ma'am, tamyaw ko lang family Imperado sa Kabangkalan City. Thank you, kid. Genevieve Valdez, April May Alulon, Rinel de la Torre, and Jana May. Antopina, ha. Go JT sa Nopo, he. Salamat. Abag, gawatch gali, kamodera pa, shout out lang, na? Sa mga naga-OJT dira sa Negros Occidental Police Provincial Office, good afternoon, hi and hello sa inyo tanan. Okay. Inday, halong lang. Okay? Kay Dinoy Roles, good afternoon. Tita Wilma, good afternoon. Please greet family Dinoy, Nanay Girom, Ate Monalyn, Joel Moreno, watching from Tondo, Manila. Okay. Ginapa-aksyonan ko na mga paryente ko sa hinubaan kag Sipalay, mga pamilya Kanoy, from Fred Sniper Kanoy. Salamat gid sa imo. Kag greet ko lang Tita We, si Pani.
Kag belated happy birthday kay Nanay Ilda Hemotea sa Barangay RSB La Carlota. God bless you, Tita Wilma. Maria Lia Bantayan. Relax lang si Tita Wilma, magabalik pa para sa aton horoscope pagkatapos ang mga ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Okay, kay Ms. Evan Heaven, thank you so much. Mayong hapon kay Rose Balboa, kay Bernard Salhay. Good afternoon. Greet ko lang tiyo ko nga si Noel Salhay Nuveros. Happy 60th birthday. Sinigid nga adlaw. Wow, happy birthday. Kay syempre sa tanan man nga nag-celebrate sa ila sa ni birthday today. Happy birthday. Rimar Hicano Haliazgo. Good PM to monitor live lang kami di asa si Chelupa. Sagang La Castillana, Tamiyo Kuling Dayon family, Alasgo family, Cano family, Salvatierra Cagrobles family. Hi ma'am, kumusta pa namiyo sa mga pamilya ko sa Pilipinas sa Katamisan family. Sakto na, Katamisan family sa Bacolod City. From Apple Katam, Isan. Aba mga tamis. Kenneth Valencia, good afternoon kay Kylie Muel Basilan. Dira sa Maykada City. Kag, program, yes. Good afternoon, Tita Well, sa program mo. This is my life. Tamyaw ko, Tits Family, Steves, sa Isabela, kay sa girlfriend ko da, kay Shells. Shell May, sa Miliano, kay sa bata namon kay AJ Steves, watching live ko dita sa Binondo, Manila. Salamat, kids. Kag tamyaw, si Junjun. Si Junjun Esteves. Yes, diraman kay Mami Diana Consolation nga nag-upod min sa ito live sa sininga hapon. Kay Daddy Boy, kamusta lang? And of course, kay Mami Pilar, kay Nanay or Mama Dayan. Kay Tutoy Ismael, hi, kamusta lang ikaw? Okay, standby na para sa ito sa ni horoscope. Para karon nga adlaw Miyerkules. Enero 5, tuig 2020, unahon nato ng mga natao, Enero 20, tugtog Pebrero 18. Sa mga Aquarius, mayong hapon, kay Maria Luz Grijaldo Macuna, thank you gid sa imo daw. Sa mga Aquarius, inyo horoscope, hindi ka mag-umpisa sa bagong trabaho, kung wala mo pa natapos ang imo na umpisahan. Gets mo? Preparar mo man ang kaugalingon mo sa anuman nga problema nga posible mag-aabot sa imo. Siguraduhon mo lang ara sa maayo kag natagaan mo importansya ang mga bagay-bagay tungod posible nga o kung tungod sina posible o kung pwede ikaw nga mapahilayo o kung madula man ay sa kabagay sa imo nga wala mo gina-expectar. Mga maswerte mo nga numero 1, 5, 9, 18, kag 23, Red Ruby is your lucky color. Sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, Pisces, ang madugay mo na nga ginapangita. Posible ara lang sa palibot mo o kung mismo ara sa tubangan mo wala mo lang natalupangdan. Hindi na pagipalayo pang imo panulok sa pagpangita. Kay basi bala wala mo lang natalupangdan tungod wala mo iya gina ekspektar o kung hindi sa lugar nga ina nimo makasilingkab lang nga why kay nagapaabot nga dira mo siya makita try mo na bimaswerte mo nga numero 12, 28, 35, 40 kag 45. Peach is your lucky color. Sa mga Aries naman Marso 21 tubtub Abril 19. Subong adlaw si Aries ginabudlayan sa paghimo sang desisyon. Abi mo ano advice ang mas iya nga naka-intiende ang kinahanglan mo. Hindi pagpilitan ka o galingin mo sa paghimo sa isa ka bagay kung nagaduda ikaw o kung hindi ka sigurado nga maayo ang mangin resulta. Maswerte mo nga numero 7, 15, 26, 31 kag 39, lucky color baby pink. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tubtub Mayo 20, sa mga Taurian, magpakabakod ka. Tungod, baon, may magatakos gidya sang imo sini nga kaakig bisan ano kamo kapugong tikinanglan mo self-control para nga ipakita mo ang imo iya kaayo kag mapahilayo ikaw sa gamo. Hindi ka gidya magpadali-dali kag magpadala-dala, na? Mangin maayo man ang dalagan sa imo negosyo ina kon may negosyo ikaw, pero kabalis ka ra naman ang samahin sang paghigugma. Mga maswerte mo nga numero 12, 21, 34, 40 kag 44, lucky color golden brown. Yes, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Ikaw, Gemini, hindi pagpilita nga mahimo mo ang tanan nga bagay nga kaugalingon mo lang ang saligan mo. Hindi pag-uyangi ang imo puwersa sa mga bagay nga hindi mo dapat uyangan man sang oras. Kag subong nga adlaw, kinahanglan mo ang bulig sang iban. Mga
maswerte mga numero 2, 10, 12, 24, kag 32, lucky color, avocado green. Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Pantingang dulunggan mo sa pagpamati, pantingon mo, ipa-sharpen mo, balang imo pala matinaan. Kag kinanglan mo, klaton mong imo mga mata. Ha? Tungod ang ginapangita mo, aralang sa tubangan mo, kung aralang sa kilin mo. Cancer, hindi mo man matagaan solusyon ng problema kung ipaagi mo man sa kainit sang ulo mo. Gani, kinanglan, cool ka lang. Mag-relax ka. Sigurado, may maayogid nga solusyon. Ikaw nga mapinsan. 3, 7, 14, 21, kag 28 mga maswerte mga numero, maroon is your lucky color. Una nga bahin sa ngayon pagbasa sa mga zodiac sign para sa iton horoscope sa pagbalik ni Tita Wilma, dugang pagid pagkatapos sa ngayon commercial break. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 2:58, Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Okay, padayon kita sa pagpangalagad sa This Is My Life. Hindi bala sa Rojas Kipis sa karon ginapatigayon ang regional meet sa Western Visayas. Well, congratulations sa Akapina, champion ang Rizal University. Champion sila sa volleyball. Okay, congratulations, Mami Toys. Okay, Alas 2:59, Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma.
kadto kita dugang sa ato nabilin nga mga zodiac sign para sa aton horoscope kay Linuel Basilan anay. Linuel Basilan, thanks for the compliments. Okay. Kay Aquarius Boy, of course. Kay Action Percival Villamor. Ta Wilma, tamyaw lang sa pinalangga ko nga si Geraldine Rigala, ga monitor sa program mo. Salamat kaya. Good afternoon, Tita Wilma. Palihog tamyaw sa akong palangga sa New Zealand. Kay ga-view siya sa live streaming New Subong sa New Zealand. Okay, Ti, kaya wala ko kabalo sa iyan name ni Sabina. Hi and hello na lang sa iya. Okay? Christian Roa, salamat kid kag maayong hapon. Action Radio Philippine Standard Time. Impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, Judith Calves Pomposa, good afternoon. Salamat kid. Kay Romulo Hepti Lamag, thanks gid ta kay negative ang result. Abot na silingon ay sa coronavirus no sa nCoV sa tung isa ka PUI no diri sa aton sa sudod sa Bacolod nga ara sa isa sa mga hospital diri no. Hello Tito Weng and hello sa mga utod kuda sa Don Salvador Benedicto kag sa barangay Bungaman from Maricel Soromo. Sektor na ito Yes. Kay Mommy Diana Consolacion, salamat kid na kay ina naman siyon tanaka mo. Salamat kid sa inyo. Daramon sila Castiliana sa ilan ni Ray Martin Osorio, Ana and Mercedito Mandioya nga naga-monitor gid sila always. Salamat kid. Kay yes kay Sabina May kay sa hindi Sabina Nay sa Bernie yan name from New Zealand. Hi Bernie in New Zealand. Greetings from Sabina Nay here in Negros. Relax lang para sa atong dugang nga horoscope. Di nakita Tita Leo nakita sa mga Leo, Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Leo, bisan maayo ang inyo relasyon sa trabaho, hindi ka gin magsaling. Kay nga may nagabantay sa hulag mo. Inayaso no sa imo horoscope, ha? Kaayuha lang ang imo pagtrabaho sa imo responsibilidad para wala siya sa makomentar sa imo nga mahatag kag hindi ka makahimo iyasang malain nga record. Maswerte mo nga mga numero 3, 11, 34, 39 kag 42. Lavender is your lucky color. Sa mga Virgo naman, gusto 23, tubtob, Setyembre 23. Yes, Virgo, pila ka mga trabaho ang matapos mo nga daw hindi ka masyado makabatsyag sang kakapoy daw ka nami tani. Pero kung gustuhon mo, madamo kang isang bagay nga matapos, no? Kinahanglan mo gid lang Virgo, disiplina sa kaugalingon para mas ikaw nga mangin productive. Maswerte mo nga mga numero 7, 15, 28, 35, kag 43. Lucky color, neon green. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23, oy, magbantay ka Libra, tunan mo sang maayaw mga hitabo antes ka man maghatag sang imo opinion kon kinahanglanon. Tubtub mahimo hindi ka mapasilabot sa iban. Kung anong nahimo mga desisyon, dapat tindugan mo ina. Ha? Gets mo? Maswerte mo nga numero 3, 12, 7, 15, kag 38. Lucky color, sky blue.
Scorpio, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 2. Problema ya Scorpio, wala na yung katapusan. Kag ang problema, hindi gid siya matapos kung hindi mo pag-atubangon, kag pangitaan sa solusyon, tandaan mo na. Kag hindi man sa tanan nga oras mapalagyuhan mo ang problema, magpakabakod ka lang. At tubangan. Mas wanti mo nga mga numero 10, 15, 25, 30, kag 40. Sapphire blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, kinanglan preparado ikaw Sagittarian. Tungod posible, may hitabo nga daw wala mo gid gina-expectar. Posible may sorpresa kung mababalita ikaw nga mabaton. Kagaron man nga ba, adlaw mabatyagan mo ang katamad pero dapat mo ina pagpakigbatuan. Mas wanti mo man nga numero 5, Chelsea 8, 26, 30, kag 37, lucky color golden yellow. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub Enero 19, yes Capricorn. Ano man ang natabo, ano man ang matabo, magpakabakod ka. Kag hindi ka basta-basta nga mag-surrender sa problema. Galing karon iya nga adlaw, negative ang dalagan sang pensar mo, dapat pakigbatuan mo ina. Mabasko gani mo ESP karon nga adlaw imo extrasensory perception. Gani ko na nung ginepensar mo, matabo. Maswerte mo nga numero 2, 10, 17, 24, kag 32. Purple is your lucky color. Nabatian nato na itong tag saman ka mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Miyerkules, Pebrero 5, tuig 2020. Sa sininga bahin si Tita Wilma magapaalam na pero antes man nga itong quote of the day ni Gasiling. The roots of all goodness lie in the soil of appreciation for goodness. I can't say goodbye. Salamat kay Madam. Maging salamat sa akong mga partners sa technical control. Ang among Chief Engineer Action Noel Pinialine. Open man kay Action JM by Kin. Kag sa ngalan man sa among Station Manager Action None Di Mala Magbanwa. Kag Action Rex Cantong among Productions Chief. Mayong hapon sa liwat. Tubtub naman buwas. Standby na sa matahong nga drama. Mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. No matter. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.